and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Aksyon Radio! 56 minutos nakaligan sa atak ng alas 6 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong gabi, good evening naman, Bacolod kag Pilipinas. Aksyon Radio! Inyo palatuntunan sang tanan aksyon firing line. Liwat na naman kami nga mag-abi-abi sa inyo sa sining Pitsan Wave sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Tubtob kita sa tak ng alas 9. Masulusobrado naman ka oras nga paghanot naton sang mga balita, isyo kag komentaryo. Aksyon Radio! Ang inyo ka-aksyon sa ngalan sang Serbisyo Publiko Aksyon Marlon Hirvaya sa kinandan. Antes naton haduton ang mga nagabalingaso nga mga balita. Dari kita anay unahon ta, hibalo, kung ano ang lakat sang panahon, nanong ato sa ring paabuton nga tiyempo, mainit bala o kung maulanon. Aksyon Radio! Kung dari sa Bacolod ang ato sa ring pannilagan, hubalin kaina sang temprano, tubtob subong kagabihon. I don't know kung nagatupa ang ulan kaina o kung tulithi o kung dabo-dabo. Kaya man daw nagsentro kita sa aton sa ring concentration diri sa sulod sang news center. Daw laka lagi ta nagkatulot-tamwa kaina sang tiyempo naton. Aksyon Radio! Pero nagligad nga adlaw mga ka-aksyon sa Rosalyn taragin kibot kita sang pagbubo sang ulan, no? Sa kinaandan aton mangin kaupod dugay-dugay ang taga PDMPD, ang Provincial Disaster Management Program Division agud tong magdala sa aton kung nanong aton siri paabuton nga lakat sang panahon. Aksyon Radio! Sige, dugay-dugay aksyon Nelmar balikan talang na ang aton PDMPD, no? Base kon mayara sang importante lang nga ginahikotar. Aksyon Radio! Sa aton sa mga ka-aksyon, Luzon, Visayas kag Mindanao kag sa kuto balabutan sang signal sang DYEZ Action Radio Bacolod sa mga nagamonitor na kagaluyag magpadala sang ila sa nga mensahe, sang ila sa nga reaksyon sa mga balita kag komento sa ginatalakay naton nga isyu. Simpleng-simple lang bukas na nga to sa nga aksyon radio text sa hotline sa paggabaton sila o kung mas maayo kung nag-monitor ka mo subong sa ato sa nga live stream, pwede ninyo direkta nga ipadala-dala ang inyo sari nga mensahe. Aksyon Radio! Lasay 50 Nuavi Action Radio Philippine Standard Time sa ato sa nga text hotline sa mga luyag nga magpadala sang mensahe kag komento nila sa cellphone sa ato sa nga text hotline. Ipadala lamang ina sa 0963 757-0874. Aksyon Radio! Plus, pwede man ka mo magkapadala sang inyo sa nga pagpulo panamyaw, no? Basta ang panamyaw ninyo mga aksyon, lipot lang, hindi lang damo-damo, hindi lang laba-laba. Please, kasarangan lang. Kay kung tinabungos ang panamyaw nga ginapadala niyo, mahuya, magitang hindi inataran-taran maakomodar. Aksyon Radio! Mabulubod la ina bangod basi kon maubos ang mga inuras sang aton suri nga pala tuntunan. Aksyon Radio!
Impunto alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Mga ka-action, antes naton anuton ang mga balita naton sa lokal. Dili kita huwa, pasulusap dingan naton anay. Ang balita nasyonal, bagod magatutok kita dugay-dugay ha sa balita lokal. Aksyon Radio! Sa balita pong sudnon, unahon ko ng kanamitorn nga balita sa nasyonal. Ha? Kwartang ara sa gobyerno nga dapat ihatag sa pamilya nga pigado. Oy, nano ini? Ha? Damo pagali iya kwarta na bilin o kon pundo nga to sa gobyerno nga dapat ipanagtag sa mga pigado nga pamilya. Anong natabo? Way gyapon mapanagtag ho? Aksyon Radio! Ang DSWD, ang Department of Social Welfare and Development, subong nga Thursday nagpalayag. Paagi sa kaya DSWD spokesperson Irene Dumlao, kon pamati antang palayagya sa nasilin kanamitorn nga balita. Aksyon Radio! Mayara pa 500 pesos, 500 peso nga monthly subsidy kada pamilya ang igahatag sa mga pigado nga Filipino families antes magtakop ang termino ni Presidente Duterte sa Hunyo 30. Aksyon Radio! Subong isip-isip po naton may 20 kaadlaw na lamang ang nabilin. Magababay na si Presidente Duterte matapos ng termino niya, no? Yambal to ni Duterte, ano tong plano niya man? May plano to sa mo? Nga ano to nabatian naton daw luyag nga mangin isa ka teacher o kon manunudlo sa bagay okay man kay nga kadamo ako sa mga kakilala balang naglawig sang serbisyo nila sa gobyerno, mga public officials naton nga pagkatapos nila serbisyo tapos termino nila nagpahuway sila, nagbulo bakasyon, nagtener sa ila sa nga puluyan, ajusta, ha? Nagtulahaw ang ila sa balatian. Aksyon Radio! Manaanad ang imo sa nipinsar, daanad ang imo sa nga lawas sa permilang hektek nga schedule mo. Ang iban siguro bla nagulpihan ang lawas, ha? Muna nga, ang iban nagatalambok, ang iban nagaliniwang, ang iban batyag sa mga masakit mo ginang subo pamatian, iban gani mga kaaksyon, gulpi lang yan bidriden. Aksyon Radio! Kaya mo na mayo man ya, damo-damo sa mga opisyal naton sa gobyerno nga magatapos ng ila sa nga termino by June 30 noon time. Ti sa nasyonal isadra sa si Presidente Rodrigo Duterte. Ining ginsiling sa nga DSWD paagi sa kay spokesperson Dumlao, ihatag dapat maabot gid ni kay sa nasilin tara 20 kaadlaw na lang. Ang statement ni Dumlao di antes matapos mo ang termino ni Duterte. Hindi ta napagunaton nga mag-abot pang June 30 makakson kay manting Hunyo 30 ni. Ang Pilipinas likupan ni sang balita may kaangtanan sa pagbulos sang bag-o nga mga opisyal sang gobyerno. Aksyon Radio! Bantayan nato ni kay mangin masadya na naman ining nga hugada daw. Kay kon balik do naton ang palayag ni Duterte nagligad nga bulan sa Marso, may kaangtanan sa ring tagtaganay sang subsidiya. Ang inisyal na niya nga mando mga kaaksyon dumduman ko nga ang kada pigado nga pamilya dapat hatagan sang tag 200 pesos kada bulan. Monthly nga pagpanagtag mga kaaksyon. Sang ulihi, ginpasakaan 500 pesos. Arason sa bagod sang pagsinakaay sa preso sang gatong kag mga importante nga balaklon. Aksyon Radio! Ang mga kinahanglanon naton bla, no, nagapa-indis man saka ang presyo sa sinakaay sa presyo sang petrolyo. Tiamo na niho, man ang natabo mga kaaksyon nga kon sa mga salakyan pa, nag-ugok ining plano ni, nagguot ining plano ni, ang makabenepisyo sa nga subsidiya mga kaaksyon kon listahan sang DSWD ang ato sa nga pagabasihan, 12.4 milyones ka mga households.
Kadutay, no? Konpigado nga pamilya nga aton sa ning istoryahan, di lang niya 12.4 ang mga pigado, Majority nga pamilya sa Pilipinas, pigado. Aksyon Radio. Kaya ang pungsod Pilipinas isa sang pigado nga rasyon sa kalibutan. Aksyon Radio. Hasta subong makaaksyon, way pagaliba panagtag niyo. Yatong una, ginpasalig ga 200, kag sang ulihi, gindugangan 500, subong di SW nagsiling itagtag ni antes matapos ang termino ni Presidente Duterte. Aksyon Radio. Sa mga pigado nga pamilya da nga subong nagamonitor sa sining nga palatuntunan, ang pamangkot ikawayhan ang nalakip sa sining 12.4 milyon nga makabaton. Aksyon Radio. Di ang sabat siya na makaakson sa gihapon depende sa listahan sang DSWD. Basta gani ayaw da sang gobyerno nga to sa nga pag-istoryahan, di ginamalikawan ang reklamo, labi na sang hindi makabaton. Aksyon Radio. Ano ba gini ba sa nga balita sa bayan sang nasyonal, sa balita pungsod nun sa gihapon, duwa balang munuhon ko. Ang masunod nga National Security Advisor, ang NSA nga ginatawag, nga si Clarita Carlos, subong adlaw nagsiling, nga ang Marcos administration ang magapadayon sang ginatawag critical engagement. Man may gitinaga pa nga critical mo. Critical engagement sa pungsod China. Bisan pa nga ti nagapadayon sa gihapon ang gumuntang may kang tanan sa ginaagawan nga West Philippine Sea kon WPS. Aksyon Radio. Ang hambal na rin ni Carlos mga kaakson, nag-istoryahanay na sila ni President-elect Bongbong Marcos Jr. angot sa relasyon sa Pilipinas sa China, kahapon sila nga duwa nag-istoryahanay. Aksyon Radio. May lakot nga tinaga sa rasiling na critical. Kaya hindi man malipod sa aton taran. Nga puwerte kasingke sang isyo, angot sa ring West Philippine Sea ni, isyo politikal, isyo sa ekonomiya, isyo sa social, kag cultural kon relasyon sa Pilipinas kag China, ang ato sa nga pagasugi lanunan. Aksyon Radio. Tigin pili ni Marcos ining si Carlos mga kaaksyon nga mangin advisor sa national security, balan taman nagliligad nagsikat din ngalan nga Clarita Carlos sa debate bala nga gin sponsor to sang isa man ka dako nga grupo sang mga religious group diri sa pungsod sang Pilipinas. May kinaalam, may naibaluan, may kangtanan sa foreign policy. Matanda ini si Carlos ni. Pati na sa international politics nga ginahambal. Aksyon Radio. Pati ganing pila ka mga senador, mga kaaksyon mo, nagsiling man nga excellent choice ang ginimo ni Marcos sa kay Carlos bilang NSA. Aber, panilaganta kung ano ka kampyon. Magpangita sang pamaagi ang manugsulod nga Marcos administration sa pagresolbar sa isyu sa West Philippine Sea. Aksyon Radio. Pilan na balak ka mga pangulo, pilan na ba ka mga presidenteng nag-alalagi nga nangilambos sang problema angot sa ding West Philippine Sea nga di. No? Sip-isipon tadamo na. Kay kon paanggid lang ato sa ding astoryahan, ang Pilipinas ya langaw lang, ang China karabaw. Aksyon Radio. 9 minutos nakaligad sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa ilawantang balita lokal. Madamo-damo sa mga balita dapat na tuntutukan subong adlaw mga kaaksyon. Dasig-dasigon ta mga kaaksyon. Kay subong nga adlaw, ining Hunyo 9, ang Webes nga adlaw mga kaaksyon ginputo sa ginlikupan ni sang mga dalagko kag talalupang doon nga mga balita. May mga forum nga ginpatagayon. May hitabo angot sa isa ka tinuga nga kuntani hana nga maglumpat sa building. Aksyon Radio. Pero ang isa sa pinakagintutukan sang kalabanan, amo ning reklamo sang pamilya sang isa ka Iloy nga nagbunag sang lapsag sa may Binalbagan Infirmary
sa banwa sa Binalbagan Negros Occidental. Oh. Pero pagwa sang lapsag, lawas lamang ang gumawa. Ang ulo nabilin sa taguang kansang Iloy. Aksyon Radio! Ang sinuman nakabati sa ding hitabo maka-aksyon nagpang-abaw-abaw gid mo, no? Oh, kaina pa lamang maka-aksyon sa aksyon BBB nga palatuntunan with aksyon na reg sa kantong naplastar din una sa ato sa nga patrol with aksyon na Alvin Graba. Ang inisyal nga detalye sini, no? Paagi sa panaysayon sang Iloy. Ang Iloy ti karkuloko ara pasubong nagapahuway-huway dara sa Kabankalan Hospital. Ti ang District Hospital dara sa Kabankalan Lorenzo Zayco District Hospital. May ngalan man sang doktor nga ginpalayag, no? Ang doktor tikaina exclusive nga nag palayag sang side niya sa palatuntunan action reports after audition kaina with action John Diaz. Ang bangkay sang lapsag mga ka-aksyon tigindala na sang pamilya sa ilas ring puluyan. Ang ulo mga ka-aksyon tigin papas lang kamati na bilin to sulod taguangkan. Pero kung tingwaan man nga makuha sa Kabankalan District Hospital halin sa taguangkan sang Iloy. Nausato sa na maka-aksyon standby ka madugay-dugaya kay una ini naton nga iga plaster paagi sa aton sa ring patrol nga kaina on special assignment right from where the action is with action Zel Minardo nagkadto sa may banwasang Binalbagan para maistorya ang pamilya makuhaan sang patag ang taga Binalbagan Infirmary. May maluan ang sitwasyon sang Iloy nga sa nasalinta na ara sa Kabankalan District Hospital. Kag kon bala desidido ang pamilya sa pagpasaka sang panumbungon sa mga dapat madamat sining indi kinaangdan nga hitabo. Aksyon Radio! Ano bala ang pwede nga mapanugyan diri sang aton sinipila ka mga opisyal sang gobyerno labi na ang ara sa health, mga health doktor, health experts kon may haragid man dugay-dugay mapabulig tabala patag may kantaran sa maka-aksyon tinguan naton si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang ibaloon naton kon bala nakalabot ni sa iya talatapan ang iring impormasyon. Aksyon Radio! Ang isa pa kabalita maka-aksyon nga kumuha man sang atensyon sang publiko. Sinong palalantaw sa inyo pelikula or teleserye sa telebisyon? Sama-sami sa eksena lamang sang isa ka pelikula na to nini masaksihan mo. Pero kaina sang aga mga ka-aksyon natabo sa isa ka building sa Barangay Mandalagan diri sa sunod sang Bacolod. Aksyon Radio! May isa ka 22 anyos nga ang obrasry call center agent. Nagtuyo kun tani nga maglumpat halin sa ikalima nga panalgan sa building baw ang aton diri Aksyon del Mar ikapat ni no? 4th floor ni sa ti iya 5th floor diri pa lang gani sa aton 4th floor kung magtamwa kami dalom sang sa dalom sang dalan dao sa dalan sang Locsin or sa dalan sang Burgos naga sulab ng sulok-sulok namon. Aksyon Radio! Bangod sang ginatawag nga kahawa, no? Na hawaan kabla. Ti iniya iya 5th floor ini sa maka-aksyon ikalima nga panalgan. Ano to ko na nga ikalima nga panalgan i-check ko lang karon bala. Kay way pa man kuda kasaka mo sa sinang building nga business processing outsourcing kon BPO company. May nakasugid sa akon nga inyang 5th floor mga ka-aksyon, may parking area na da. Aksyon Radio! Parking area sang mga salakyan, no? Pero ti ang natabo mga ka-aksyon ining 22 anyos nga call center agent nga tuyo kung tani maglumpat halin sa isa ikalimang panalgan sa building. Sa maayo nga palad na tingwaan nini siya nga maluwas sang mga nag-responder nga mga rescuers o kon
mga otoridad. Ang resulta sila ang rescue operations nangin madinalagon. Aksyon Radio. Ining pagluwas sa lalaki ni nakuhaan isang recorded video. No? Damo subong sa mga hitabo nga dasig sa mga kaaksyon ta nga makakuha sa recorded video nga aman. Ilisipon lang sabong ang tao nga way cellphone. No? Ang cellphone gani nga inang ganing panawag sa ni Action Elway sa ining cellphone lang nga 19 plasakon ni. Tumok laman ni. Keypad lang. Keypad tingin may video ganyan ni. Pwede ni sa makakuha yung video mo. No? Ining akon nga cellphone ginauyatan subong nga may scotch tape pa ganyan ni. Aksyon Radio. Pero mayari ko sang isa ka cellphone di nga touchscreen nga ginatawag, no? Pero ining keypad, may mga cellphone sa mga kaakso, dasig, no? Dasig makakuha sang recorded video. May recorded video nga nakapost kaniya mga kaakso social media, partikular sa Facebook. Ang balita ang Special Rescue Force sa Bureau of Fire Protection kon BFP, Negros Occidental, amo ang nag-responder sa lugar. Kaya ang ila sa miyembro sa Special Rescue Force sa BFP, trained niya, no? Mag-amo nga plastada, hindi ka pwede matumato na negosyar ka sa tao nga managulumpat sa building. Sa ulihi, imbis patihan niya ka na, basi kung ikaw pa ng mga basulan sa ulihi. Aksyon Radio. So kinahanglan ang trained, no? Nga mga rescuers, kag makita ta na halindra sa Bureau of Fire Protection. Dugay-dugay live sa siniga palatuntunan tingwaan tayo pasaysay naton sa Deputy Commander. No? Kag nag-lead sang saning operation na si Senior Fire Officer 1 Arnel Chavez kung paano nila naluwas, ano ba lang ginplastar nila nga mga pamaagi sa ginhimo nila nga negosasyon. Aksyon Radio. Sa iban pagid nga balita, talalupang doon man nga balitang istorya angot sa mga problema kag isyo nga ginalukdo subong sa ato sa gobyerno, naga-apekto ini sa ultimo nga mga tawo, pariho ko, pariho mo. Aksyon Radio. Subong nga hapon sa simbahan sang Parish of St. Joseph the Worker, ang ginatawag nga IFI, no? IFI. Ara sa unhan lang namon daw. Diri sa may dalan sa Burgos, Barangay 9, Bacolod City, may Transport Unity Forum nga ginpatigayon. Ang pinaka-agenda, hambalan ang mga isyu nga subong nagtugas ang porte nga epekto sa palangabuhian sang publiko. Aksyon Radio. Nakasentro ini sa apat ka mga problema. Number 1, renewal sang prangkisa. Ikaduwa, ang sulumpaan. Ang balik ko sa lumpaan nga damo-damo beses na nga nagkakatabo ni way gapon punggan sang ato sa gobyerno. Aksyon Radio. Ti kasulumpaan kag daw hindi na magwantahan nga sinakaay sa presyo sang gatong. Ikatatlo, ang plano nga pagpasaka sa plete sa pampubliko nga salakyan subong didto sa Luzon, didto sa may Metro Manila. May mga rate na to sila ginpangplastar. Kay do ba dayon gidto ang saka sa pletihan sa mga di pasahero nga salakyan. Aksyon Radio. Kag ang ikaapat ining ginapabugal sang gobyerno nga fuel subsidy. Aksyon Radio. Depende karon kon aton malabutan ini hibanoon man naton kon ano bala ang mga ginkasugtan kon may ara ginman ginkasugtan sang saning Transport Unity Forum. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. La 7:19 na Action Radio Philippine Standard Time. Unahon tari ang balita mga kaaksyon. Dara sa Banwasang Binalbagan. Unahon ta check ang ato sa nga patrol kay on special assignment si Action Zel Minardo. No? Zel Minardo nga nagkanto dito sa area gid. Grabing hibubunot, no? Sang pamilya, sang saning biktima,
ang ang Iloy, no, nga kunta ni first baby niya ini. Baby girl ini kunta ni. No, galibog pinsarya, galibog ang ulo nga kaina. Kun nga ang natabo to slapsag ya, nga pagkuha siya sa nga tago angkan, lawas lang ang ulo nabilin sa sulod sa iya sa nga tago angkan. Ipasay sa ita mga ka-aksyon ang ining istorya bagi sa ato sa nga patrol with action Zel Minardo. Action Zel, may gabi, please come in. Action Marlon, so update kita man Action Marlon no, ti subong nga nalubong na ini ang lapsag nga ginabata no nga utod ang ulo dito yan sa Maya Binalbagan sa sinila mga adlaw ti prior sinisang pagkatabo Action Marlon ginsan isay man sinisang Iloy o kana sang tagreklamo mismo nga si Ma'am Nerissa ang natabo nga suno sinisa iya sang kagabi mga alas 7 ini siya nagabata dira sa Maya Binalbagan Infirmary no, which is Action Marlon gin-IE pa ini siya para ma-check ang kondisyon niya kada mismo man sang bata. Tisuno sinisa nga pahayag no nga okay man ang iya kondisyon kag kasubong man sa bata kag nagamuno pa siya gani nga kung okay lang bala kag masarangan kay kung hindi pwede man nga makaparefer siya. Tinagambal man ini ang mga physician dira o kon ang nag-assist nga okay lang ma'am i-guide man nila o kon nagagaan sa nga guidance kag assistance ini ang nagbata kay first gini Action Marlon niya nga bata no ko na panubang kaga ini nahibaluan man nato Action Marlon nga premature ang bata no 6 months going to 7 months pagit kung nga sabihin gani suno gina kaya doktora pagunsan man Action Marlon nga kung nga tan-aw naton ang percentage balas kung ano kadako ang porsyento nga mabuhi ang bata ti do alang-alang ginaman katama sunikete ang mga structures sinido hindi pagid amo man nakapag-on o ko nakabakod so ini ang nanay no ang gusto lang man ni mabatian o ko na makahatag statement ini ang doktor ti kagina na interview naman naton adra no, sa Action Radio si Dr. Perla Pagunsan kag depende pa ini sa ilang pag-istoryahan kay ang ginawori gid subong sinisang sa bahin sang tagreklamo kung ano ini ang ginpermahan sang iyang bana nga papel Action Marlon kay maginpermahan kon after sini pag-declare na sang nga napatay ang bata sini kag nautod ang ulo which is mga alas 9 ni kag ginrefer sila sa Kabadkalan kag didto na iniya nakuha ang bata no kag ang ginawori o kon ang gusto nila subong nga iklaruhon ini ang ginpermahan gid kay wala sila kabalo kung ano ini ang ginpermahan sa iyang bana kay nagaratol na kuno kag wala na bala sa active gid ang paminsaron kag wala na din nabasa kag wala naman na pa-istikar sini kung ano ang buot silingon sa to sa nga papel nga ginpermahan. So far Action Marlon naghatag naman kanina pahayag ang doktor kag explain kung ano gid ang natabo. So ato naman hulaton na sini ang dugang update kung ano gini ang ang pag-istoryahan na ipa kay ti ang sabahin sang kapulisan then di naman gid sila siling nga makatandog sini kay ti medical issue ini ang natabo Action Marlon. Action Zel. Yes, Action Marlon. Pila ganing edad sining Iloy ni kag diin sila gani kay start kag diin sila sa Binalbagan? Yes, residente ini sang Zone 2, Barangay Payaw, Banwasang Binalbagan, Action Marlon. Okay. Ang edad sang Iloy pila gani? Action Marlon. Ang edad sang Iloy mga pilang pagidaro yun sa di? Yes, bata pa Action Marlon, ara sa 25 pa lang. Anyos ini ang nanay. Ang nanay, ang bana. Yes, so wala na pahayag pero tubo-tubo ini sila Action Marlon, ini ang bana kag ang Iloy mismo sini o kanang tagreklamo nga Nerissa Action Marlon. Okay, sang kapasakit siya, una sila nga nagkadto sa Binalbagan Infirmary. Yes, correct. Tapos ini din na IE siya para ma-check ang kondisyon kag sang mismo niya sang tagreklamo sini kag ang bata ti okay man niya ang kondisyon wala man sang nakita kag sunugan ni saya kaisa lang man ni siya magpa-ultrasound so nakita man sa ultrasound Action Marlon nga hindi okay gid ang kondisyon kag ini ang heartbeat no suno kag gina sa doktor medyo madasig no which is ini sang ulihin na ang nakita no kung nabatsaga ng heartbeat sang pagbata na tuya iya na lang sang Iloy kag mas mabudlay pagid kaya nag-una sinigwa galoy Action Marlon amo ang buli
sunod sini ang tiil. Mm. Kaga which is kung premature na gani hambal ni Doc Apagunsan, dako siniya ang ulo ka baby, kagamay ang lawas. So nakitaan man naton din ang sitwasyon sining ka bata, antis agin lubong dako gid man sini ang ulo ya ka baby, compare mo sa iya nga lawas Action Marlon, kagamay nga baby do Mountain Dew lang bala kadako, nga malaki na pagkita ko ang sitwasyon ti kagina. Mga alas 3 ng hapon, mga pasado alas 3, mga 3:30, siguro to ginaalubong na ni sa may Payaw Public and Cemetery ang Lapsag Action Marlon. So premature, ang edad sa lapsag sa sulod is 6 to 7 month pa lang. Yes, Action Marlon kay approaching 7 months na mo, pero ibutanta, ara pa lang dito 6 months. Sa sulod sang infirmary, ano senaryo, Action Gel? Action na Marlon? Sa sulod sa infirmary, pag kadto gito bala sang ining pamilya kag ining Iloy nga nagabusog, anong senaryo, anong sitwasyon? May nagtatap dayon si ila nga doktor or physician? May Action Marlon, may amo ni siya Dr. Pagunsan, kagang attending physician man. Kaya dito, nagambal na gid siya nga pagpa-check na manugbata na gid siya. Pag-check, pagtanaw sini, so nag-declare nga manugbata na. Amo na to, gina-ara na siya sa delivery room, kag gina-assistan man sa kung gin-guidan kung paano magbuntag, gintudloan man nila ni Dr. Pagunsan, nga amo ni dapat magbuntag kung ano ang himuon, samtang nag-deliver man ini siya Action Marlon. Okay. So, amo lang gina ang pahayag man to kagina sa istorya namon si Doc Apagunsan, kumo premature ini nga bata kag ang heartbeat daw hindi gid siling balang normal kay ti madasig sini kaga pagabutong nila sa nga bata mahambal nato nga daw mahuyang pa ang structure sa bata do hindi pagid bala siling amo nakabakod i-compare mo sa 9 months na magwa na kaya sa premature nga 6 months pa lang Action Marlon. So anong posibilidad nga sang ara sa delivery room? By the way, alas ano Action Zel? Alas ano nila perform ang pag inang report nga pag kuha nila katuri sa bata sa Taguangkan? Mga alas ano na? So nakabata ini pasado mga 7 mo kay 7 na-transfer na sa Okay. kay na-transfer ini sa nag-call sila after nga natabo sito nga hindi dira nila makuha ini ang ulo sang bata sa sulod mismo sa nga tiyan kay Loy, nag-call pa sa Himamaylan nga hospital Action Marlon. So pag-call sa hospital hindi magabaton siguro kaya basta magamo na kulang na sila sa facility mo. Dito sila nag-refer sa Maya Kabankalan kaga ginbaton dito kaga suno gani sa panaysayon sinisang tagreklamo dasig lang man kaga pagabot dito nakuha ini ang ulo sa sulod sang bata ti maintindihan ta man ni ang emosyon bala sang ginikanan kag sang pamilya kay ti bata nimo kaga first sini nga bata sinisang tagreklamo ti maintindihan ta gini ang emosyon nga ginadala nila kaga medyo masakit ako no kay ti ang lawas diri ginabunag sa may Kabankalan kag ang ulo dito na nakuha sa may Kabankalan City nga District Hospital Action Marlon. Okay, ang lawas diri sa infirmary muna. Ang lawas nakuha diri sa infirmary sa Binalbagan. Yes, dira mismo kay ti na utod mo. Ang sitwasyon sa Action Marlon, utod ang liog kag ang ulo do nagulag ang lawas kag ang ulo. Ang lawas niya na pagwa, pero ang ulo dito na nakwa sa may Kabankalan kay ti sunugan sa doktor nagsirado na ang iyang puwerta sini. Kaga suno man sa panaysayan sang tatay sini sang tagreklamo nga wala man niya bleeding ang iya nga bata do ka okay pa man kuno paghalin dira sa may Payaw ang gagwa ko niya tubig hindi dugo sa iya nga bata sini kaga ya mo na nang ginapangaya nila justice kaga statement wala pa man sini kahambal gid na kung mapasaka gid sila sang kaso kay ti ini ang tatay in fairness lang sa pamilya ang gusto pa lang nila anay mabatian ang explanation kay statement na wala sila yung nag-jump into conclusion ni Action Marlon nga mapasaka sila tungod nga bistan na sakit ang nabatsaga nila sa gagaralain man sila so pamatian anay nila ang side siniya sa doktor man Action Marlon. Sinong na-interview mo? Action Marlon para sa bugtos pagdalang nga detalye, pamatian naton ang pahayag ni Miresa ang tagreklamo kag Iloy sang bata. Pag-abot na namon sa infirmary gin-IA ko. Gin-IA ko tapos may na silang may gatuslo kuno ti TL ko sang bata. Yes, bali ano ma'am ang bata, Ma'am Sule? Oo, Sule. Tigindala ko nila sa delivery room.
tinagamba ko nga tiba delikado ni hindi nyo ko ma-refer bla sa iba ng hospital how. Yes. Nagamba laman sila nga sige lang dai kay i-guide ka lang namon nga mapagwa mo ang bata hanggang muna sa ti nagambal sa dai nga kung magyamar gani ang sakit dai ibun-a mo todo dai ha. Nagamuna sila tapos gin heartbeat sa bala ang bata how. Yes. May heartbeat pa man ang bata pero daw hinay na. Gin heartbeat man ko kag ang tudo ako niya heartbeat tapos ginliwat ko man ang yakabata kasi daw ginagambal sa nga ti okay naman bala nga ma-normal ko lang. Yes. Tapos nagamba ko nga naduga sakit na nagambal na nga giday ibika ko bala kag amaano ko maibun-a ti pagbun-a ko nagwa na ang lawas ng bata ko nabili ng ulo. Yes. Yawan sila pagwa kay kuno na nakipot na black kuno puwerta how na amo to nga yawan na sila pagwa tapos ginambalan ko nila nga ibun-a man ko nga gabun-a ti amo to dayon nagamba sila nga gagitom na blang bata how ay halin kuno sa konsan patay na kuno ang bata. Okay. Pagwa ko ba laging patay na how. Oo. Sa mo sa sobra ka pagwa guro na utod ang ulo. Yes, ma'am, pila na ka months gani ang bata sa nga pagbata mo na ne? Manog 7 sa inyo. So bali, oo. Sige, ma'am. Kaya mo to nautod ang ang ulo nabilin sa sulod. Ginaano ipabla nga makuha ipabalatani how. Oo. Ang balang at sige da ibun-a lang da ibun-a kay para makuha ko. Sige nakaluog ito tapos hindi bala makaya how. Nagamba sa nga i-refer ka na lang sa iba niya hospital para makuha. Kaya ang isa ka nurse nagambal sa nga sige day kay buligi lang day pangamuyo lang ang magwa ang ulo ka bata mo. Gapiyong ng isa ka nurse gatulokay sila balahaw. Oo. Na Ma'am, kapila ikaw magpa-ultrasound, ma'am? Isa lang pag 5 months akong tiyan kay nagpa-prenatal ko hindi bala makita ang heartbeat ng bata ko how. Yes. Nagpa-prenatal ko hambal sang doktor okay lang man ang bata pasik lang man yung heartbeat. Okay. Tapos last ko nga prenatal sang ini nga Martes so nagambal man ang nagprenatal sa akon nga okay heartbeat bala heartbeat. Tapos akong bata pasik gid ni permi kada adlaw gid mabatyagan ko nga gagyo-giyo kay gapangi sila kon tiyan. Yes. Ma'am, pagpa-ultrasound mo, ma'am, ano ang sitwasyon sang bata? Okay lang man ang bata. Insyakto ang sing bata kay nakita lang man sa ultrasound mo. Hindi siya suli, ma'am, sa pagpa-ultrasound? Hindi. But ma'am, klaro ma'am no, sang prior sang pagbata mo, before ka nagbata, may heartbeat pa niya ang bata sa sulod sa tiyan mo? Oo, ikaduwa pa ka bisis. Gin-check nila ang heartbeat. Pero paghaling ko sa balay to, yating ugto, gagiho, patong bata, gagiyo. Tapos yung hapon, nagamba ko sa nanay ko nga, nay, may ako magsakit, magpuron-puron, sakit akong puson, hindi lang sa magiyo, bala kay puwerte kasakit kung magsabay sa giyo. Yes. Ma'am, pila ka oras, ma'am, kag na-refer pa ka mo halindira sa mga infirmary. Ano ka oras ng bata, ma'am? So, berapa isa ko oras nga gahulat nga kay ginatawgan ang mailan hindi ko pag matunon ka mailan kay ginatawgan hindi ang kabansala na mo to na baton ko pero dugay pa damo na daw kapuslak-puslak na sa kundugo haw. Ma'am, hindi man ayhan sa imo no, sa imo lang yang opinion o kon pamatsyagan, hindi man ayhan nga kulang sa pagbun-a mo, that's why nagsarado imo puwerta. Ambal ako no akon balabun adere ko sa liog akwa haw. Inambalan niya alsaha imo ulo day kag magbun-a na kay pagwa sing bata gitom na kuno mong hambal ya patay na kunong bata dahil sa akong sa sulod tiyan pero gin heartbeat ara pa tapos nagambal dayon nga ang heartbeat ko kuno ako na lang to kuno gadala bala sa heartbeat ng bata na
Okay, ma'am Perla, ikaw ka oras o ko na kaminuto ang ara sa libro? Butlangit kong pila ka minuto, Ano, sang natabo na ma'am, no? Sang pagkagwa na sang bata, ano ang statement o ko nahatag nga pahayag sinisang doktor sa imo, ma'am? nga, Anong ginambalya sinisa imo sang pagwa na sang bata? nga ano na lang ko no, i-refer na lang ko sa iba ng hospital ka hindi iya mapagwa ang ulo ka bata kay nagsirado na blank portahaw. Tapos in-ingisa na lang ko nga pang pasakit para pagabot ko di sa may kabankalan, mapagwa ko na lang kuno dayon. Okay. Pagabot di sa kabankalan dugin na ano, ginuot lang man to sa tapos amo dayon nakuha. Dasig lang man. Gabi ka nagbata, ma'am, no? Oo, mga alas-ano to kaya alas 7. Pasado. So, mga ano oras ka na, ma'am, na-refer sa kabankalan? Mga ano to be? Mga pasado. Mga alas 9. So, mga more than 1 hour pa kang na-refer. So, ma'am, Kung tani sang digto pa lang ko sa may infirmary, tani gin-refer na lang ko bla tani sa iban nga hospital o nga ara nga hindi ko madilikaduhan or basi mabuhi pa bala akong bata. Pag hindi pa mautod ang ulo, kalain man bala nga akong bata na utod iya ulo dire ko pagin dala ang iya ulo sa kabankalan iya lawas ako sa binalbagan. Ang ako lang tani wala ko tubla nila gin alang-alang sa may infirmary tani gin dala ko bla dayon insigida sa iba nga ospitalaw sa para mapagwa ko gid para ma-assist gid ko bla sa insakto how. Yes. Na. So, subong, ma'am, ano ang plano mo sini, ma'am, regarding sa natabo? Hello, ma'am. Tani kung yung hustisya nga nautod ang iya nga ulo. Naluoy dito sa bata ko. Yes. Yung problema daang akong bana infirmahan sa infirmary wala igid na basa o kung ano to ang ginfirmahan niya sige bala lang sa nga to ifirmahin sa to o waay man vlogging explain kung ano how ting isaya ga garing toy na blay ya ulo hindi yan na iya mabasa. So base waiver ato kung ano papirma yan sini nakabata ka na, ma'am? Wala nagikuya ka ano kay ato na ko sa sulod. Wala pa kakabata. Antes ka nagbata may ginpirmahan sa ano be ato na ko sa sulod. Ato na ko to sa sulod. Okay, pero wala ka pa kabata, ma'am. Oo. Kabata na ko. Okay, kag nabalaan mo na nga patay na ang bata sa may ginpirmahan sa sir. Oo. Pero wala yan nabalaan kung ano ang nakasulat sa ginpirmahan niya. Wala. Inabala na sa nga permahan. Amo na mo ginano kay basibla kung ano tong permahan niya kay waya daan na basta. Okay. Amo ni magwa kami ikadtuan niya to kung anong ginpermahan niya. Action Marlon. Amo tong Iloy. Ang bugos nga pahayag sa nga tagreklamo si Mama Nerissa Tarig, no? Ti amo nang hulat-hulaton Action Marlon kung ano ni ang desisyon gida sang pamilya, no? Kung maistorya na nila mismo ang si Dr. Perla Pagunsan kiti kagina nagaplano na to nga magwa nga nagigina-settle pa man ni ang bills nila sa Maya District Hospital dira sa Maya Cabancalan City. Action Marlon. Action Marlon, amayad to ang balita nga gikan sa patrol. Ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Ang pagsaysay na sang Iloy mismo nga 25 anyos, no? Ipabati ta naman ang interview kaina, no? Sa doktor nga nagtatap gid sa Iloy. Dr. Pearl Pagunsan, no? Sa interview kay ina ni Action John sa Action Reports afternoon edition. Bilang amo ang nagpapagwa sang atong baby. Of course, the situation is so unfortunate and I grieve also for sa sitwasyon para sa pamilya kay hindi man ta gusto
siya matabo. Pero amo ning sitwasyon. Of course, samtang kami ara sa among emergency room, kag nagakonsulta sa iba, nag-abot na sila, kag medyo nag-agunto sa sakit gid ang nanay. Kay nagabusong ko, no? So, giuna ay asang among midwife, kag nakibot ang midwife, kay nag-fully dilated na. But silingon, nagbuka na ang puwerta sa iya nga cervix. Tapos sang fully dilated kag severe ang sakit sa tiyan, dahil nagadali gid siya nga magbuwa, kagalalain siya. So siguro gamitan siya sang Doppler para na mabal-an namon ang fetal heartbeat. Nag-report ang midwife nga kabaskog sang fetal heartbeat. Of course, daw ang kabaskog sang fetal heartbeat mambatian bala namon. So siling ko daw, pero pag ayin niya, daw ano man yung itsura nga daw hindi niya ma-imagine kung ano ang iya nahikapan. So di man siya makasiling nga ulo, daw something nga daw unusual nga situation. So nagpalapit ko sa nagabusong, kag tani gusto ko mag-ai, pero siling ko dito lang ta sa delivery room. Kay mas maka-plaster sila maayo, kag kung anong matabo, at least naka-plaster kami sa insakto. Okay. So, pero damo, ako ginpamangkot sang ara pa dira. In fact, nag-comment ako dira sa emergency room, nga daw kagamay man siyang tiyan niya, daw wala man siya kabusong. ang nanay sang nagabusong na, naghambal nga, amogid ko na magbata ya, nang sa iya ko nga partner sa magbata siya, daw gamay ko ang tiyan niya. Okay. So, sila ko kagamay man sang tiyan sini. So of course, nagdiretso kami dito, ginpa-confirm ko anay sa liwat ang sa DR ang titik sa corazon, which is ginamitan namon sa Doppler, kay ito saying ara pa siya sa below 7 months nga prematurity, ginanglan namon may balaan man kung ano ang heartbeat. Okay. So, taman kabaskog sa heartbeat, siling ko nga amo man ang heartbeat na batian nito sa emergency room, siling ko dali lang nakahinay ang heartbeat niya is only mga around 114, wala kalabot 120. Siling ko delikado ni siyang sitwasyon. Siling ko. So siling ko, pero ano yung heartbeat nga kabaskog? Kay bisan sa isa ka normal nga bata, ang heartbeat daw ginapangita mo pagani. Sagkag, oo. Siling ko kabaskog sa heartbeat. Siling ko, kuhaan ang stethoscope ko, pamatii, ginhambalan kong nurse, pamatian ang heartbeat sa nanay, at the same time, uyatan ko ang pulse, ang iya pulso, at the same time, butangan sang Doppler para nga mabalaan namon kung bala hindi pareho ang ilang heartbeats. Kay para nga makakonfirm ka nga kung bala iya to sang bata ang nabatian nilang heartbeat. So, since ang nanay nagsulod nga may ara siya sang fever, kag nag-chills na siya, no? Tapos nagsugod siya labor, 5 o'clock kuno sa hapon. Sindi ka mo ni kagamay. At the same time, nag-labor siya, tapos nag-fully gulpi, 7 o'clock, ara na sa hamon. Sining ko, it's actually a very unusual situation. So therefore, pagpamati sa pulso, tanan nga pulses, either dito sa sa stethoscope, at dito sa among pulse, dito sa Doppler, ang nabatian namon pareho ang pulse. Nakakonclude ko na ang beat gali iya sang nanay. Okay. Kag kadasid ng heartbeat, kay tungod ang nanay naga-infection kag naga-chills kag ara daw medyo naga-amotong sitwasyon niya. So therefore, naminsar ko nga kung hindi gali niya mapagawa, kay daw sige na gisa siling nga sakit na gid kayo. So ginaihi ko, siling ko ano yung nahikapan ko. So therefore daw ang hitsura sa ang ako nahikapan is daw hindi man ulo, hindi mo ko kasiling nga dako nga bata nga may buli. Daw hindi namon masiling. Pero ginambalan ko siya, bun ako no day kay nag-open ng service daw alang-alang na nga imo day i-refer. Okay. So nagbuna siya, pagbunaan niya, nagguwa gulpi. So nagguwa gulpi, pagguwa gulpi, ang nakita namon, hasta sila kung anong ginagawa, daw hindi man ulo. Daw wala pa ganin na hulma kayo ang iya buli-gali.
So ang nagawa una is actually ang buli. So ang buli nagawa, nagsunod ang iya tiil kag nagdungan ang iyang placenta, ang iyang inunlan. Nga which is ang inunlan niya daw a little bit daw dunot. Tapos ang bata nagawa ang iya lawas nga lukmay. At the same time ang color niya bluish na. Daw masiling ka hindi ba na priska. So amo nang sitwasyon bisan lang taon niyo kung siguro kung naging lang taon niyo pagkalubong ang kagabi nga sitwasyon, ang itsura sang lawas ang bata is daw halos lagom na. So in other words, napagawa namon, ang problema is hindi namon mapagawa ang ulo. So karon natingala kami nga sa uyat ko kag try na kung hikapon ang ulo para mapangitaan ko sa akong tudlo ang baba para mabutong ko dalang ulo, hindi ko makapangita. Kag tingala ko nga daw na huslo bala ang lawas. Okay. So therefore, wala na namon ginbutong. Kay gamay na kag sensitibo. So natingala ko sa sige ko ginliso-liso o gamay nga naghuslo ang iyang lawas. Daw naglaba baya liog at the same time gulpi naghuslo siya. So gamay lang nakita na mga naman daw na gulpi nagutod. So there was not much force na akon ginhimo pero ato siya natabo nga nakakasgid iya lawas. Okay. Kung imo lang tawon nga ang distansya halin sa iya matres dito sa sulod kag ang distansya halin sa ulo, in other words ang liog na part which is nagwa ng abagan niya ara na sa guwa kag ang distansya dito sa ulo medyo laba na siya nga lugar, alaba nga parte nga dapat ang ulo magupod na siya dapat. So siguro nagwa iya lawas na binat ang iya liog tungod sa tong pagwa sa tong lawas pagkabinat sa liog na naghumok lang kagulpi utod. So kag of course kami nagsala nga anak ko siya. Pero kay wala namon gi-expect nga amo to pero sure ko nga wala ko ginhambalan ko sila nga fetal heartbeat ni maternal heartbeat ni but silang iya sang nanay nga pitik sang puson. Wala kami sa nabatian. Kung anong nagpitik dito sa emergency room, iya gali ito sang nanay. Which is gin-confirm ko sulod sa amon emergency room atong midwife atong nurse kag hindi ko amo na wala man sang pamilya nga ginpasulod namon dito sa DR, that's why hindi sila makasiling nga ginbutong ko. Okay. No, kay una sa tanan hindi na nila ma-confirm kay in the first place wala man sa ila nakakita. So Doc before you proceed sa ibang pagid nga mga scenario, what do you mean when you say, Doc, wala ka mo may nabatian nga fetal heartbeat o kung heartbeat sang bata, maternal heartbeat? Why? Both silingon sini. Namangkot ko sa nanay, ang naghambal ko, siguro ang iya nag-feel isang fetal heartbeat. Bas kung ang iyang heartbeat, batio namon sa bilog na tiyan. Sa isa ka normal nga bata, pangitaon mo pa na anay, kundi nalukit ang fetal heartbeat. Pero sang wala pa to nagwa. Pero actually, ang nabatian namon was only a maternal heartbeat. So both silingon, Doc, samtang ara palandaan sa sulod, wala na ya, nag-heartbeat ang bata? Wala na. Ang conclusion naton is amo na-detach siguro ang iya samtang gubusong siya, na-detach ang iyang inunlan. Kag I don't know pero ang makita ko is ang inunlan niya medyo nadunot gamay. Tapos ang iyang lawas medyo blue na sang nagwa ang bata. Kag ang distansya between kundi na daw nahitad gamay kay wala nagupod ang ulo. So nahitad gamay ang liog, naglaba kag amo tong nakakas. So of course amo tong nakakibot sa amon pero wala sang heartbeat. I don't know, it's a subjective nga paghambal kon bala kasi pa I could not say for that. Ang akon masiling so far sa akon examination medyo gamay iyatian, gamay. Hindi ka makasiling nga bisan preterm delivery tani daw makasiling ka nga amo lang nga tani. Pero premature and even siling ko pila pa ni kaya sa sobra pa 2 months kag mag expected niya nga delivery
Okay. So, bossing, Una sa balita, una sa aksyon. Amo ng pagsaysay sang doktor nga nagtatap sa ring 25 anyos nga Iloy, Dr. Pearl Tagunsad sang binalbagan infirmary mga kaaksyon. At least ang pila ka mga palamangkutanon nasabat based sa explanation mismo sang doktor. Kay umpisa kaina sang aga sang naglupok ini nga balita diri sa Aksyon Radio Bacolod. Normal ang reaksyon kag komento sang mga tao, no? Tik si Dr. Pagunsan gani kaina sa last portion sang yesterday nga interview nagpangayo man gani isang sorry mo ti sinabi ang gusto nga madula inang kuntani first baby sang Iloy. Ini nga hitabo hindi ni bag-o. Hindi ni first time diri sa Pilipinas. Kag sa iban nga nasyon mga kaaksyon, kadamo ko sa nakita nga amo-amon tabo niyo, no? Amo gid paghunos sa lawas sang bata mga kaaksyon, nabilin ang ulo sa sulod. No? Sa Davao may ara. Sa probinsya sang Abra may ara nagiligad nga 2018, 2013 sa may Davao City. Maamugid ni na tingalang Iloy nga way ulong bunag nga bata. Aksyon Radio. Sa aton sa nga pagpanumbalik, dugangan ta ditali ka information sa ditinguan ta. No nga malabot si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang kay una gani pinamangkot ko abi ko anay ang infirmary sa Binalbagan under pa sa man may ara kita diri nga Hospital Operations Department, no? Ang mga district hospital sa Negros Occidental di bantaran napaidalo mina sa Hospital Operations Department. Ang Binalbagan infirmary ang report kada baton ta ara na sa galin paidalom sa LGU sang Banwa. Sa ato sa nga pagpanumbalik standby ha, tinguan ta labot si Provincial Health Officer Dr. Ernel Timimbang. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Stream iselwan tanayo kay ginbubo tang ato sa mga commercials. Mayong gabi Action Marlon, tamyaw ko lang da Noel Flores kag Rodjin Paco Rales. Elvira Gilogo, Georgia Gargasiran, Marilo Travilla Catinoy, Imbong Diocampo Monitor sa Maaw, Leia Younger Esquivel, Pasita Santiliana, Rochelle Fulgencio Susana, ari kami sa Barangay Pandanon DSB, Eduardo Labayan Jr., Tamyaw lang Salas Real, Subdivision Haro Iloilo, Christian Menyas Villalobos, Arnel Francisco, ginit ko lang anak ko gapabati subong Joanna Jane, salamat gid. Milan Uligo Arana Monitor, Bani Cafe, okay, Tamyaw lang Vanessa Stark Doc Matt Mayo, Jinky Dialagdo, Noel Amar Alex Monteza, Jerry Limaco, paano maklaim ang daog? Okay, sige. I-message ka lang na Sir Jerry. Wait mo lang message sa imo sa nga number, okay? Ray Flores Paryoga, tama agad kaluoy sa natabo sa bata. Okay, kay first baby tanito. Paul Spot the Third watching. MGS Candido Hildori, good evening. Okay, premature gali pamangkoton ni Loy basi kaagi pahilot sa paltira nga anag bata premature. Sa mga layo-layo bla, uso pa ni, yung gapahilot sa paltira bla. Tiambal ni Dr. Pagunsa, no? Medyo ang inunlan ko, no? Medyo may dunot na, no? Camille Gayapa Morales, Nicole Rodriguez, okay, Tamayawa, Lawrence Jillian Ayap, Tricia Nicole, Granada Tamar Rodriguez, Therese Maria Ticar, Erika, Daniel Kasipong. Si Camille Gayapa Morales, okay. Jerome Villanueva Pachico, Paglao Village, ni WT Ularte, good evening. Sad news party sa bata. Gani, ni WT Ularte, ultrasound doktor para balaan ninyo sitwasyon sa bata sa sulod katyan. Buhi oro patay, kulang kamo ideyas kung ano himuon nyo. Puro goro, I'm not convinced what you're saying, Doc, sorry. Sige.
Camille Gayapa Morales, importante man ang kuan mo, ang insakto ko tani nga himuon sang Iloy, no? Kay nakataya kabuhi sa lapsag sulod sang tag-angkan niya. Didi nga alohimiento tigo antar ga dugay bla si Dr. Ernel Tumimbang. Kasi may mga protocols ka dapat sundon da. Jovi Munares, Elizabeth Gamala, keep safe. God bless everyone. More power to ARB. Janet Flores, good evening. Watching from Las Piñas. Okay. Kativir, Susan Asturias Rojo. Good evening. Aksumaklon, live from KSA. Si Alig Faith, watching Pangga RR Rehinio, Pangga RR, sang Juan Negros, back to back. Okay. Joseph Pacifico, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba family, Jofel, Jason, Rulan, kag Johnny Taglorin. Thank you. Pilton Lipura, good evening. Rekodia, Porok Sabis, Barangay Villamonte, salamat kid, God bless. Jocelyn Hardinico, Aksamal, watching from Payaw, Binalbagan, okay. O, taga Payaw, Binalbagan, itong mag-asawa, no? Janet Flores, ginakamusta ko lang taga Pabaso, condolence sa Alojado family. Okay, Susan Asturias Rujo, good evening. Sa mga Warriors sang Juan Negros back-to-back Binalbagan, Gamonitor, with Action Marlon, Kaluoy, Sambata. Oh. Home Alumina, good afternoon. Kung good afternoon, good evening, mayong gabi. Standby ka mo kay balikan ta, dugangan ta, balita angot sa Salimbata. Oh. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field.
Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kay ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips
nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan. Nga edisyon sang action firing line, dugangan tani sa iban nga mga news kag public affairs program sa Aksyon Radyo Bacolod. Ining balita, no, dara sa may banwasang Binalbagan, no? Sa Binalbagan Infirmary ang reklamo sa ring Iloy kay ang pamilya so far wala pa man makadesisyon kung bala ano ang himuon nila magapasaka sang kaso or nanong plastada kabati ara pa sila subong sa kalisod bla nga na angkon labi na ang ginbatsyag sa ring Iloy ni nga hindi gid siguro niya mabaton sang dali-dali ni ang natabo sa yesterday nga bata mga kakson ti infirmary kung maglantaw tang infirmary lain sige na tuwag nga ospital mayara sang principal difference. Ang principal difference ri ara sa medical services nga available. Di magsilinta hospital may mga staff na may mga departments nga specialize sa pag-amo sang pasyente, liba na ang pasyente ara sa ginatawag nga life-threatening medical conditions. May mga teams of doctors na nga pwede makaperform isa dara makaperform sang surgery. Ang infirmary medyo generally way tanto sang amo sa ring capabilities. Ang Aksyon Radyo Bacolod maka-aksyon nagtingwa gid kina nabatian man exclusive diri sa
Aksyon Radyo Bacolod ang pag-explain sang doktor nga nagtatap sa pasyente mga ka-aksyon. Ting mapanugyan talang siguro sa mga nagapadala balasang komento kay bisa na nga kon sa ganay nga communication diri gadagsa man ang mga komento sa ding gintalakay nga balita ni sa banwa sang binalbagan. Wa man kami nagalokso diri sa giliyon sa konklusyon ining balita ni makabig sensitibo ni tikay na si Dr. Pagunsan agsiling magani nga tiya naintindihan ang kasakit nga nabatsagan sang pamilya ilabenigid ang Iloy no nga tondre kuntani hindi na masulit ang iningasahi sang insidente. Sa mga nagabusog naman mga ka-aksyon dapat tuman man kamo sa ginapanugyan sa inyo sang doktor o kon attending physician o kon doktor nga naga-check up sa inyo mag-aksyon. Kung anong dapat kag kung anong hindi dapat. Doktor diya mo, health expert eksperto na sila. Kaya kung di mo na pagtumanon, basi kung abutang peligro lapsag nyo. Sa mga busong na mga ka-aksyon, ti muna, man may ara nagabusong nga tuman kahubin bang edad mo, teenage pregnancy nga ginatuwag, no? Ang paminsaron sinaya ara piya sa ginatuwag nga hampang-hampang. Kung kaisa, nigid malikawan ini nga sahi sang hitabo ni. Premature ang bata, gamay ang lawas ang bata, hindi kabato sa resistensya ang bata. Kung kaysan di taman mabasol ang nagatatap nga mga doktor makakson kay hindi malikawan nga ang hospital o kung ang infirmary mga kakson nga ilagay na dutihan puno-puno man sa mga pasyente. Agluwas lamang sa mga doktor nga permi ginareklamo mandiri sa Negros Occidental kadumdum ka mo nagligad nga ginreport naton nga may pila diri ka mga provincial government run hospitals kon madunuman yung nagligad ang palayag ni Provincial Administrator Atty. Diaz nga may 4 ka mga doktor kag 2 ka mga staff members ang ginimestigahan subong bangod sa ginaaligar medical infractions, medical malpractice plus may corruption pa nga paaman nga reklamo. Ang iban nagabaligya ko na bulong sa ospital imbes ka magtuman sa ila sa obligasyon. Ang reklamo unagin pasaka sa Department of Health sa DOH. Ang DOH nagpabulig malang sa provincial government. Tiwala tunta ko na nung investigation sa kabanti ang Team Subong, ang delegation sa Negros Occidental with Governor Bong Lacson kag Atty. Diaz ara pa sa Guam. Ti buwas nga adlaw Friday babalik na sila diri sa provincial capital. No, tinguan ta nga ma check blakon na nung latest sa dengan munuta nga investigation sa ding 4 ka mga doktor kag 2 ka mga staff members maka-aksyon. Kabay pa nga sa mga health workers o kon sa mga ara nagatrabaho sa mga hospital sang gobyerno. Tadlong naton ang health services dapat pakita ta ang ginatawag quality service, ang dekalidad nga serbisyo. Alas 8:18 sa ilawan ko ng balita sa lokal gapon ang balantang kaso sang attempted suicide or suicide. Kay na daw kangay lamang sa isa ka pelikula ang nasaksihan dira sa building sang ginatrabahuan, ginaobrahan sa mga ginatuwag call center agent mga ka-aksyon. No? May rescue operation nga ginpatigayon ang ato sa ring Bureau of Fire Protection pagi sa ila sa ring Special Rescue Force BFP SRF. Naluwas nila ining
25 anyos nga call center agent nga anong nagsulod sa Pinsarya sa Diban. Plano kung tani maglumpat sa building. Online sa firing line. Apod naton ang Deputy Commander kag ang nag-lead gid mga action sa rescue operation, Senior Fire Officer 1 Arnel Chavez. SFO 1 Chavez, sir, mayong gabi. Welcome to this Action Radio Bacolod, Jackson Marlon. Oh, sir, mayong gabi. Sir, no, kag mayong gabi man sa tagpalamati ni mo, sir. Thank you good sa time. Dali ginhatag sa Action na Radio Bacolod. Unahon ko lang, sir, paano ninyo na-receive kayo na, mga what time na-receive niyo ining tawag nga may ara sang dapat i-rescue nga lalaki nga maglumpad sa building sa Mandalagan? Oh, sir, no, kagina sang aga may nagtawag ang personnel sang Concentrix mga alas 6:09 sang aga nga may ara kuno tao nga gusto maglumpat sa 5th floor sa ilang building, sir. Aha. Bao ka taas gilido ikalima ka panalgan gid ni, no? So pag abot niyo anong plastada sa lalaki ni, sir? So, pag abot namon, sir, amon gin-assess ang situation, kag gin-assess man ang pasyente. So, ara na sa edge dapit, sir, no? Nga do, kung mag-auto balance, madagdag na gid sa. So, naginahinay na lang kami approach sa iya, sir. So, tapos, ang iyang ano, sir, upod ko ang nagano sa iya, ang iyang upod sa obra, din paplastar ko yung upod sa obra sa piyak nga side, kag ako sa piyak nga side para in case nga magtulok sa iyang upod sa obra madalagan kag mag-grab ko sa, sir. Okay. Ang plastada sining lalaki, sir, bot sila kung ara na sa sang building nga isaya lang katikang madagdag na siya? Yes, sir, yes, sir. Bali, ang duwa yagid katiil, sir, siguro sa talapakan ta, ara na sa mga 3/4 na nanggahawid siya, sir, o mga tunga sang niya tiil. So, gamay na lang gid, sir, nga maka-ano niya balance, madagdag na lang gid siya, sir. Ano ning 5th floor SFO 1 Chavez, sir? Ano ni sa ang report kada baton ta is may parking area na da sa dara sa inang pinalga na? Yes, sir, parking area, bali open siya. So, dito namon na abtan to sa atong ang maton tani. So, kaloyan man nga aton sa nakuha. Okay, pag-abot niyo, pila ka minutos or oras ang inyo sining negotiation before niyo sa ma-convincer? Okay, so no, nang pag-abot namon, na ginahinay kami approach sa iya. Tapos, mga, sir, na budlayan kami mag-negotiate siya. Kay wala sa gasabat sa amon mga pamangkot. Wala kami kabalo sang iya demand, anong gusto niya, kung sino gusto niya istoryahon. So, naginahinay na lang gid, ginaano na namon ang iyang itsura, ang reaction sa kadahambal. Then, ako ang ginabantayan niya, ang iyang amigo nga lupod niya sa obra, gatando lang siya, ganad. Kung mamangkot iya amigo, manad lang siya. Sa akon, wala gid siya sa akon, way sa reaction, kag ginatulok ako, kung kadagiyo ko, tulok ako. Atong migo nga nagapamangkot siya, nagahuo lang siya, gatango siya, sa pamangkot sa migo ya? Yes, sir, kada pamangkot sa iyang migo, gatango lang siya, ganad lang siya. Pero wala siya gapon kapati sa iyang upod sa obra, sir. Dako aton pasalamatan nga nag-abot ang iya mama. Pag-abot sa iyang mama, dako pag ito salamatan ta, sir, kay ang iyang mama nagpwesto dito sa piyak nga side. Okay. In which ang focus niya wala sa akon, nag-divert dito sa iya mama. Amo to nga nakahinay ko palapit sa iya, pag-focus siya nga dito naging sa iya mama, amo to nag-grab ko naging si ang aton nga biktima, sir. Okay. Tabalikan ko, mga pila ka minutos ang bulubanta mo, sir? Before niyo... sir, ang amon negosasyon, hasta nga nakuha sa namon, naglagan gid sa 30 minutos, sir. Mga tunga sa oras, gid. Pero sa tunga, yes, sa sulod sang tunga sa oras, may time nga nag-attempt gid sa magalumpat? May ara gid, sir, every time nga mag-move ko, nag-attempt do gatikang tikang sa, sir. So, do kabudlay, amo to, nag-antad ko sa iya. Okay. Ang area... ibutan tabi, sir, no? Naglumpat man siya ang tupan sa dalom, ano? Sir, may concrete, sir, so critical gyapon, sir, critical gid sa kung matabo gid sa kung naglumpat gid sa, sir. Okay.
Sa video, nakakita man ko gani, sir, sa video, bali ikaw to ang nakahakos gid sa iya. Yes sir, ako to nga sa video sir. Okay. Pagakos mo sa iya, naka-try ka nga mangkuton siya, istoryahon siya, datay magsabad sa saway. So pag grab ko sa iya sir, nga gimbutong ko sa safe area, tapos ang akong mga upod man ang akong grupo sa SRF Negros Occidental, nagbulig sa akon hakos, nagbulig sa ako sa iya, kay may resistance sir nga mabalik sa. So kung ako lang basi makaya ako nga madalay ako sir. So sa second siguro nga attempt malumpat na kita sa sir. Then hindi sa may istorya, daw may ginasinggit lang siya, and then nadulaan sa animo sir. Okay. Dulaan ni sa animo. Yes sir, nadulaan sa animo, amo to nag-call na lang kami nga makuha na lang sa spine board, then ipapanaog sa sir. Kin mapanaog saan din, di na siya gindala, sir? Gindala sa sir sa Ambo, then ang ginturnover na namon sir sa Police Station 3 sir. So, why gid galing na tabo, sir, nga nakasabat siya sa malabang kutanon nimo? Wala gid sir, wala gid sa nagsabat sa among pamangkutanon. Okay. But until now, may information ka mo na-receive kung nano ang initial nga rason ko nga nahimo ito, sir? So mayara kami initial sir no. So problema sa sir sa gugma. Number 1, gugma gid. Number 1 sir, yes sir, no problema. So silingon may nobya ni siya. May nobya sir, nabayaan, then 2 days na nga wala mayo kaon, pero ga-report siya sa obra sir. So may ginbatya gali sa nga kasakit gid, sir, kapag lanta mo? Yes sir, mayara sir, to sa iya reaction sa itsura mayara gid sir. At least safe na ni ang lalaki nga ni, safe na siya, and then nakabalik na ni siya sa isa ding pamilya. Kagdano ang advice ni mo, sir, nga mahatag ni sa iya kay sa family niya kay basi kon mag-attempt na masaliwat blaw? Sir, no, nang ara man to iya mama kagina, sir, no? Okay. Nga gupod man to sa Ambo, and na dito sa Police Station 3, ara naman to iya pa utod to iya mama. So, siguro, sir, sa pamilya na lang siguro, sir, mas better gid nga istoryahon nila atong aton pasyente, istoryahon nila para mabalaan gid nila ang gid ang problema sa ila bata, sir. Yes. SFO1 Chavez, sir, ang Aksyon Radyo Bacolod, nagapangibulahan gid sa imo sa ding team, no? Sa sading madinalagon ninyo nga rescue operation. SFO1 Chavez, sir, salamat gid. Madamo gid salamat, sir. Mayong gabi sa inyo tanan, sir. Aksyon Radio! Kaya na nakita ko gid man mo, no? Ang video bla. Atong hakos sa lalaki, amo to si SFO1 Chavez, nga na-interview ta, wag gid lamang mandugay. Number 1, aksunan ang rason na gugma. Aksyon Radio! Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line! Sa gabaritor sa ato sa ding live stream, Jocelyn Hardinico watching from Payaw, Binalbagan. Janet Flores, ginakamusta ko lang taga Parnaso, condolence sa Aloado family. Okay. Susan Asturias Rojo. Back to back Pinalbaga, nagabonitor via Axon Calooy sa bata. Okay, salamat kid. Melvin Peñafiel, Alig Faith is watching you from Ayala Heights, Quezon City. Annabel Garcia Barte, mati tingog ni Brian mo. Okay, sige. Si Axon Brian may aralang gin si kaso. Okay. Jesse Pearl Rioner, shout out. Marlene Rioner, salamat. Okay. Romancia Felici Benzuela. Okay. Mayong gabi man kay Arnel Chavez, hamal ni Jesse Pearl Rionel. Si Karen Miraflor, good evening. Sa balon mo rito lang ko ni sabong si Karen Miraflor de sang Barangay Tangob. Salamat. Sige, tarang-tarang nga mga taga-barangay Tangob ba? Okay. Taga Doña Luisa Middle High School magali si Karen Miraflor, no? Akong si no ganay panuwag sana schoolmate. Okay. Yaktib Soy Radillos watching from Pontevedra. Salamat. Thank you.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sa
sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon
kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala. Ang report naton parte sa susi o kung interview naton para parte kay attorney o sa kay attorney Sorbito, Remo Sorbito sa COMELEC among pag-update naton sa mga kung siring susi nga deadline tinalikdan o kahapon nga adlaw June 8 sa diin ang palayag ko ni Attorney Sorbito sa interview naton sa imo mismo dira program nga out of all the total candidates sa last election may 3 ka mga kandidato nga wala mag-submit sa ilang statement of contribution and expenditure sa konsosi until 5 p.m. Kahapon, meaning waay sila yung makahingagaw sa deadline na ginset sang komisyon. Now, isa rin kahapon nalawagan o kagabi, amo hiningalan ni Councilor Attorney Archie Baribar ngati isa sa 3 ka mga kandidato nga wala nagkasubmit sang ilang sining sosi. Now, gin-check Action Marlon sa kay Councilor Baribar ang ining report kag sunod sa iya actually nakasubmit sa iya gali pero dito sa COMELEC sa bahin sang Metro Manila kag ining submission sang documents ginapaagi sa email o kon electronic mail na gin-submit dito. Now, gin-check naton man sa konsehal kung anong reason na instead na rin sa Bacolod, dito iya sa COMELEC Manila submit. Kay Drigali Action Marlon, nag-try man siya na i-submit sa office sa COMELEC Bacolod. Pero kay daw gina-require kag daw may issue bala parte sa official receipt o resibo na dapat mangin kaupod sa iya file nga susi. Amo tong reason na daw why sila nagsugtalay kay siling ni Councilor Attorney Archie Baribar, niya pwede malang na yung i-follow through lang ang receipt mo kay i-secure yaman na iya sa office. Di problema kaya hindi baton, amo to nag-decide na lang siya na dito ipadala sa COMELEC sa Metro Manila. So para iya sa konsyal siling niya pagluwas nga way kita magdaog sa nagligad nga eleksyon nagapati si Councilor Baribar nga substantial dato ang mga documents nga gin-submit sa bahin sa COMELEC Metro Manila. Iyari ang palayag ni Councilor Archie Baribar. Submit ko via email sa COMELEC Manila. Hindi sila magpaton direng sa damo pa dito ko submit sa Manila. Anong reason sir nga hindi nila pabatunon? Number 1, kulang kuno kinanglan nga attach ang mga resibo, which is also correct, no? So but sa lingkod ang mga resibo can come later on as a supporting document, pindigid sila. So dito kung ginhatag sa Manila ang akong summary, no? And then padala ko ang akon nga mga resibo by mail. By mail pwede malang na siya gyapon ginalaw na ya. Yes, ang understanding ko is hindi ni siya hard and fast rule. This is just compliance. No? Kasi mayo kung kinanglantagin na nga i-comply kay postpone victory mong kita niya. No? Kaya kung substantial compliance. Action Marlon ang palayag ni Councilor Attorney Archie
baribar. Madumduman nga ti, way nagkabos niya sining buto, way madala sa 12 gaboy ni ang magapungko kam sa June 30 up to sa next o matapos ang ila sini nga termino. Okay pang timpo mo, ipaman ko lang ni kay sa Jomari Vargas. Okay lang? Ayos ang balita, kundi ang sulod nga administration, ang Benitez administration, kundi natalan na inisyang mag-umpisa o mag-sugod kam sa June 30 and maging create ng committee o transition committee ang talatapan ni Mayor-elect Albi Benitez nga of course naibaruan naton headed ini by Congressman Greg Gasataya. Now sapat karon ni Executive Assistant Jomari Vargas nga among cluster head sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Although sila nga way pa nagka-connect o kung way pa sa communication sila nga nabaton gikan sa transition committee or any official papers or documents coming from being nga dapat mag-submit na sila ka mag-prepare sang tanan dira nga ma-equipments kag mga dokumento sa OYA office nga dira siya nagapamuno as cluster head. Namo ning CDR mo para man sa turnover sa mga equipments kag documents pero sunod diri kay Sir Jomari Vargas since ka ang iyang pagpangalagad Direction Marlon will be ended on June 15 kay nagrinder na siya galing mo sa iya sining pag-resign umpisa June 15 why na siya o kung hindi na siya maging executive assistant kay may mga asikusuhon man sa nga personal abi especially kabalo kita na kung ikaw isa ka coterminous nga official may ara ikaw mo sang separation abing nga kuhaon sa imo serbisyo nga gin-render para sa siyudad sa Bacolod. Ang matapos ini kay sila nga mga equipments diri sa office ang mga documents already prepared. Now kag sila nga anytime bisan pa man nga antes ang June 30 kung may aragin man sang inventory ready na yung action na Marlon nag office nga mag-present sini sa transition team o committee sa Benitez administration. Beyond June 15, sunod diri kay Vargas, si Dr. Ana Maria Laarni Pornana nga among head sa DRRMO ang mag-present sini nga mga documents kag equipments sa transition committee. Yari ang confirmation ni Sir Jomari or Executive Assistant Jomari Vargas. Wala, gani, kanina nakantuan ilat lima sa subong, makantuan na sila kay Dr. Pornan, kasi anak si Dr. Pornan na yan sa isang office mo. Kuya, diliting by 16 na June. Okay. Si Dokan, bilin sa kasi anak kay office. So, as sa subong, why kasi new administration nga nag-approach sa office. So, muna, para magamit ang muna, dito pa na siya dito tulog, why makabising na tago na yan. Mga ongoing projects mo nagligad ng mga programs, gasigi-sige pa sir, why na? Wala, nagpunta kami sa ngamon gamit na ready ka pa na, yung pang inventaryo na eh. So, hindi na po kagamit sila. Eh, para nga mag-inspection sila anytime, para makita nila, hindi ko gusto nga asang ato po sa gwa, sa budlight na bati mag-dumra pa bla. So, ino lang tama, antaran nga gamit niya radar, ready for the inspection. Ito local sila ko sa June 30. Kung gusto nila eh. I see. Amo mula na importante na. Aba ng Son Marlon, ang palayag ni Executive Assistant Jomari Vargas. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action at Tayhukon, o sa balita o sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Salamat Action Art, mga report gikan sa Bacolod City Hall. Ting iban way na naghulat pa sang June 30 no? Iban temprano pa nag render sa ila sa ding resignation kay man mas mayag man nga temprano pa mo mabalaan bla kag makapangita man sang inagbulos ang manog sulod nga administrasyon Action Radio! Wala man niya problema suro kay Executive Assistant Jomari Vargas kon pag-turnover sang kagamitan kon mga equipments sang iya sa digin serbisuhan
nga departamento dira sa Bacolod City New Government Center. Ay iban nga balita nga way tamalubutan tutok lang sa iban nga mga news kag public affairs program sang Action Radio Bacolod, no? Dali tanay ho, stay healthy, live better. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Sa agin padala sa live stream ho. Nalista na ay. Okay. Dario, si Yak Team Soy Radillos watching from Pontevedra. Okay, salamat. Jenky Dialag doon. Mayong gabi Action Mar kag kay Me Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, kag Doc Matt Mayo, si Noel Amar, Alma Uligon. Okay, all my family sa barangay Pandanon DSB from Arizona, USA. Okay, Jocelyn Hardinico. At Marlon, hello lang sa taran-taran nga mga One Negros back to back always. Watching from Payao, Binalbagan. Merle Gonzaga, mayong gabi si Imoda. Thank you. Salamat gid. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakaming nga amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Kag diri nagtakop naman ang isa ka edisyon sa inyo sa nga palatuntunan, Action Firing Line, June 9, 2022. Thank you for watching and thank you for listening. Ako naman, Action Marlon Heduvaya. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!